Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga headlines sa mga balita lokal. Sudad sang Bacolod naghanda sa patigayunon nga transport strike sa mga grupo sa transportasyon na sa masunod nga semana. Mayor Dinardia nagpagawa sa executive order nga nagapalawig sa Alert Level 1 tubtob Marso 31. Sa mga balita nasyonal, Comelec hindi pag-imbestigahan ang ginaligar tagtaganay sang kwarta sa BBM rally kung wala sang mag-file sang formal nga reklamo. Pilipinas posible mapabilin sa Alert Level 1 tubtob matapos ang termino ni Presidente Duterte. Sa mga balita international, 4 ang patay sa 7.4 magnitude nga linog sa Japan. Sa sports, POC ginsuspender ang patafa bangod sa ginhimo nga pagpamigos kay EJ Obiena. Balita Entertainment, Carolina Biloska, sang Poland ginkoronahan bilang bagong nga Miss World 2021. Sa balita special, aton padayon na istoryahan ng mga tips agad mabalik ang imo nga passion. Aksyon, Balita Morning Edition. Maayong aga Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Morning Edition. Ini naman si Aksyon Dorel, Cabatu. Daga ko naman si Aksyon John Diaz sa detalye sang balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies ang nag-aapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas kalakip ang Negros Occidental kag Surad sang Bacolod ang maging magaluumon ng kalangitan nga may isolated rain showers kag thunderstorm bangod sa easterlies o kung localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulo na minha na sidlangan ang mabatsagan sa isla sang Negros Occidental kag ang baybayo na mangin mahinay tubtob kasarangan ng pagbalod. Ang high tide yara sa 1.03 meters samtang low tide naman yara sa negative 0.16 meters. Ang adlaw ginalauman magabutlak tag na 5:50 sa mga aga kag magatumo naman 5:55 ang tagna sa hapon. Ang temperatura mabatsagan sa 25 to 32 degrees Celsius. Aksyon, Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time 7:09 sa mga balita lokal. Sudad sa Bacolod naghanda sa patigayunon ng transport strike sa mga grupo sa transportasyon sa masunod nga semana. Mayor Dinardia nagapagawa sang EO nga nagapalawig sa Alert Level 1 tubtob Marso 31. Ang detalye sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa gyapon, sa liwat mga ka-aksyon. Aksyon John, maayong aga sa gyapon. Maayong aga sa Kags- tanan. Yes, sa tanan nga nagapamati via Facebook and YouTube. Happy Friday, everyone. Ay, thanks God it's Friday. Yes, thanks God it's Friday. Friday naglisab. Ay, oo, Friday. O bala, yung mga yes, Domingo. Pag super... advance. Naanak ko sa Domingo. Yes. Ang mga Friday na ganito, no? Oo, So, meaning was Friday day na. off. Day off ta na. Day off na na. Pero ikaw, siguro, hindi ka Ay, maka-day di ko off. ka day. Hindi naman day off, kuya. Eh, galing ko Ano na bali newscast ang lang. mga newscast lang. Ay, wow. Sige. True. True But to true. that. Support, anay sa, ni Action Boy. Sa iyang, lang. Galing, no? Si Ganito. Si Carolina. Si Carolina, ano pronounce ang ngalan nito kay ginaman? Ano? Veloska. Veloska. Ay, amo na yung karon nga ano, di ba? Entertainment. Yes. Basta sa Carolina. 2022, Carolina, Dorel, no? Cabatu. Yeah, do hindi ba kami maglayuan ni Carolina. Di Do ka kato naman- ang tsura namon kagang tsura do katupad balay do karay. Malo gani kay wala sa nagtimbang mo. Kalay. Nagtimbang mo sa. Yawan gid siya tan. Good morning kay Ma'am Georgia Gargaseran. Morning Action Jan and Miss Dorel, Monitor on Radio. Ay, good morning, Miss Kim Georgia. Eriman, good morning Action John and Action Dorel. Mayong aga kay Kim. Hindi ko na ba Yes. mamilyar kay Kim Eriman. Wala na sa'yo pag ano to. Ara siya, ang gamayon to bala. Siya na si Ah, Atia. si Tia. Si Tia. Atia, Okay. Kim Ang Eriman. taga-Moro siya. Yes. Naduduman Nga ka na. subong taga-Antique na. Charot. Di nagbakasyon na siya sa Antique. Ato sa Antique? Yes. Ay, tuod. Saan uli? Oh.
Ha? Sana all. Nakabakasyon. Sana all, nakabakasyon. Kami sinipadayon lang. Pa tayo na Aksyon Radio. Oo. Kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning. Nakita ko din si Ma'am Joy sa B-Town, ligad sa B-Town sa Kita mo Gaste. siya. Hindi, sa ano na siya go-work? Sa city. Oo, dito siya go-work. Di ba yung mga baligya isa? Oo. Bakal ka? Ano na gani? Mga dalagko na, di ba? Ano nga? Mga chips, mga snacks, okay. or sari-sari ng baligya. Yeah. Jose Herson Lapinig Junio. Mga Yes. new, mga new view. Dugay na sila ya. Okay. Ga-monitor sila sa kung morning. Kung Che, hapon, guro sa may ubra sila guro Gani, balana. Che Zamora, good morning ka Aksyon, mayong aga. Yes. Homa Lumina, si Ma'am Homa Lumina, ano siya, diba? Si Miss Heaven Heaven. Oo. Okay. Ari ni siya, nakita ko na siya, Yes, diba? ara na siya, Aksyon John. Beautiful. Beautiful. Okay. Si Annalyn Villaester Bot, good morning man. Sir Gil Javier, morning gihapon. Okay. Okay na. Sige, karon naman na. standby. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:13. Sa detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal. Inpasiguro ni Councilor Dindo Ramos nga mayara sa nagakaigo nga pagpanghanda ang lokal nga panguluhan sa Bacolod angot sa natala nga transport strike sa masunod nga semana. Sunod kay Ramos, base sa iya inisyal nga pagpakigsugilanon sa alkalde kahapon nga adlaw, mayara sa gintalana nga salakyan ng syudad para sa paghakot sang ilaw nga empleyado nga maga-report sa ila trabaho sa palabuton nga Marso 21 kag 22. Dugang pa ni Ramos, plano man sang syudad nga mag-provide sang salakyan para sa mga trabahante sa pribado nga sektor kag sa mga pumuluyos nga mahimo maapektuhan sang untat biyahe. Apang ini nga bagay ang wala pa nila matapos sa pagtalakay ni Mayor Bing Leonardia. Ginpahayag ni Joaquin Malacad, ang chair sang Bacolod City Fisheries and Aquatic Resource Management Council, nga kulang ang 3,000 pesos nga fuel subsidy halin sa gobyerno para sa mga mangingisda. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Malacad wala man sila sa may mahimo bawod nagapangita man sang pondo ang gobyerno kag ila ini nga ginapasalamatan. Sunod kay Malacad, padayon man ang pagpakigangot sa ila sang BFAR kag natungdan ni ahensya sa gobyerno para sa sininga ayuda. Dugang pa ni Malacad apisal sang padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong, wala man nagauntat ang mga mangingisda sa pagpalawod bungod importante nga may magpakaon sa ila pamilya. Ang ayuda ang ipaagi sa Development Bank of the Philippines sa DBP discount cards nga ipanagtag sa regional offices sa mga munguma kag mangingisda nga na-register naman sa Department of Agriculture. Balikon ato ito misaon kulang na sa saton nga mga mananagat. Pero wala man panahimo kay tungod nga ang ato nga gobyerno gapanglaghap man sang kwarta sa para sa ato nga mga pamuluyo nga kinahanglan sang kini nga budget. Tamo nga mananagat ginapasalamatan na lang namon sir nga matagaan kami sang 3,000 pesos. Kabahin sa pagpahayag ni Joaquin Malacad. Ginpanugyan naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal nga ipaiway anay ang hindi importante nga pagbiyahe sa mga government vehicles. Ini ang isa sa mga pamaagi agon makakinot sa ginatugong nga gatong labi na ang diesel nga isa sa may pinakadako nga pagsaka sa presyo sa kada litro. Sunod kay Lacson, ginaplanuhan na kuntani sa probinsya nga ibalik ang normal nga 5-day work week apang wala gindayon bagod sa epekto sa saka sa presyo sang petrolyo. Dugang pasang gobernador, ginapreparaan man sa probinsya ang duha ka adlaw nga untat biyahe sa mga public utility jeepney sa Lunes kag Martes. Luyag ipasiguro ni Lacson nga may masakyan ang mga empleyado sa gobyerno probinsyal paagi sa mga service vehicles sang probinsya. Isa sa pinakadako nga pagsaka sa presyo sang gatong amo ang diesel nga nagadangat sa 13 pesos kag 15 sentimos sa kada litro, napulo ka pesos kag 50 sentimos sa kerosene, kag 7 ka pesos kag 10 sentimos sa presyo sang gasolina.
We were already planning to go back to 5-day work week, but I think with the fuel price, we might put that on hold, no? Because it's so expensive. And most of our vehicles are run on diesels, no? That might be a consideration why we will maintain a 4-day work week and 1-day work from home. Nabatian si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Nag-issue si Mayor Bacolod Mayor Evelio Diaz ng Executive Order No. 10 nga nagapalawig sa Alert Level 1 sa Bacolod tubtob Marso 31, 2022. Nasaad sa mando nga nagapabili ng curfew sa syudad umpisa alas 12 sang tungang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Sa idalom sang Alert Level 1 wala sang liquor ban. Balik naman sa 100% on-site capacity ang mga opisina sa Bacolod Government Center kag suspendido ang work from home. Nasaad sa mando ang mga empleyado ang hindi pa bakunado ang kinahanglan nga magpresentar sang negatibo nga RT-PCR o kon RAT o kon rat test results nga sila ang magasto sa bahin sang pagbiyahe nagapabili ng requirement ng vaccination card sa mga fully vaccinated kag valid ID. Ang mga partially vaccinated o unvaccinated ang gina-require naman nga magpresentar sa nga negative rapid antigen test result. Ginklaro naman ang Executive Assistant kag Sectoral Concern Cluster Head sa Bacolod Ernie Pineda nga wala pa sa Bacolod noon nga nagpalapit sa iya talatapan agud magpangayo sang bulig umpisa nga ilagin tukod ang OFW and Immigrant Desk nga nagatuyo magbulig sa mapumuluyo sang syudad nga mahimo may pamilya nga naipit sa kinagamos nga nagluntad sa pungsod sang Ukraine. Sunod kay Pineda, bisan pa man ang opisina sang OWA sa Region 6 ang ilagin pangayuan sang datos nga wala pa man sang nahatag nga impormasyon tubtob sa karon. Dugang pa ni Pineda magapabilin nga bukas ang ila talatapan ing kaso gidman nga mayara sa mga individual nga magapangayo sa nagakaigo nga bulig. 8 ka mga eskwelahan sa syudad sa San Carlos ang panugutan nga magpatigayon sa face-to-face classes. Sunod kay San Carlos City Mayor Rene Agustilo, kinahanglan sundon ng guidelines sa Interagency Task Force labi na ang requirement nga dapat fully vaccinated ang mga manunudlo kag kabataan. Dugang pa kung mayara sang sintomas dapat mapabalo sa ila agud nga ma-contact trace. Ginpahayag ni Gustilo nga ang mga eskwelahan ang request kag ginasumiter sa Mayor's Office samtang gina-forward nila ini sa Emergency Operations Center para sa evaluation kag approval. Sa karon wala na sang aktibo nga kaso sa COVID-19 ang syudad kag wala naman sang na-quarantine sa ila nga pasilidad. Ang ako lang instruction sa ilang okay lang na sa akon basta with caution. They have to follow the guidelines set by the IATF. Kag kung may mga sintomas man magbalo gid sila para ma-contact trace na dayon. Si San Carlos City Mayor Rene Agustilo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19 sa mga balita nasyonal. COMELEC, hindi pa imbestigahan ang ginaligartag taganis ng kwarta sa BBM rally kung wala mag-file sang formal nga reklamo. Pilipinas, posible mapabili ng Alert Level 1 tubdo matapos ang termino ni Presidente Duterte. Ang nagapanguna ang mga balita national sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan. Okay, good morning sa liwat mga aga sa itong mga ka-aksyon. Di na to kagina. Good morning. Maging mainalaman sa pagpili ng kandidato. Maging mabinantayon kag mainid sa mga Morning, Aksyon John ni Ma'am Dorel, Ma'am Ana Sinoro, good morning sa tanan. Mga Aksyon Radio Bacolod, more power. Sabi ko, mote power radio. More power, Aksyon, more power, God bless us all. Sige. Kay Dennis Nuestro, good morning man sa iyo, sir. Dra sa may wood fire Bacolod. Ay, hindi ko rin ito wood fire. Ang wood fire action dyan, ano siya, ng pizza siya. Doka pizza store. Doka lanaan. Pwede ka nakakaon pizza. Dalawa kami, be? Sa may sa may alihis ni. Wala ko sa naka, wood fire, Woodside? Woodside. Pasulod sa panaad? Yes. Duwa mo na ba sa salihis niyang wood fire Bacolod? Bebe, dalawa kami nagsunod. Kato kag tilawan mo action dyan. And then i-rate mo ang sabor sa ilang pizza. Okay? Ricky Calves, good morning. Aksyon, pamati. Jo Marie Ramo. Isabela. Oy, imo kasi ka action dyan. Gusto si Isabela? Mga kasi man, one action dyan, mga ka-action, iboto nyo ni siya sa Dason. Dason nga? Dason nga pala abuton. Ay, kalay. Sige. Virgie Olpinda. Good morning, Aksyon John and Aksyon Inday Dorel. Ay, kalay. Good morning, Miss Virgie. Celine Holmes. Okay, sa Celine Holmes siya. Sa sa may, nang taga na? Estefania na. Estefania, oo. Kay Margie Abatayo Padilla, good morning man, Action John and Action Dorel. Pag-greet lang family Flora Abatayo, Padilla, Belnas, Nardo. Salamat watching from Kawayan, Negros Occidental. May makilala ko Belnas, may batch ko sa una sa college Belnas. Si lalaki na siya. Meron si Dalom da. Lalaki ka babae? May lalaki ko kababae na Belnas. Ako lalaki lang kilala ko dahil doon sa agriculture na siya. Akon sa ano? Oo. Diba si Aina? Anong pangalan niya lipat ko? Lipat ko. Mga babae, Belnas man na, pero sa pharmacy. Pharmacy. Sige Ma'am Van, good morning. Good afternoon. Diba si afternoon to sa ila? Yes, good afternoon. Happy St. Patrick's Day. Ating ala ko naka-color green di iyang mga emojis kay St. Patrick's Day. Celebrating Irish tradition here in Minnesota, partying and eating. So na all. Ga-party. Sana all ga-party lang aga-kaon-kaon ba no? Sana all Enjoy Ma'am Van and Doc Matneo. Okay, kay Joy Drilon. Good morning man. Nasuli yan na si okay. Good morning. Romela Ilostre Arevalo. Yes, good Ma'am morning. Romela, good morning sa Bago City. Ni siya okay. Dyan. Sir Hilavier Liwat, happy Friday sa mga ka-aksyon. Yes, TGIF. Bebiana Soperal, Calanza Emesino. Aksyon dyan, Aksyon Dorel, greet kami dari sa barangay Karabalan, Imuni Kuro. Yes, taga dito na sama na Aksyon dyan. Si Manang Bibi. Kasi manwa mo man kabarangay. Kabarangay, butuhon nyo na sa Dasona. Mapapili din sa Yung puli lang po. May kalahin. Mapuli ko na bantayan nyo sa poster ni Aksyon dyan. Bantayan nyo magpapili din siya kuno sa syudad sa Imamaylan. Papili bilang muse. Pwede na sa.
Sige, ay Messino family, good morning sa inyo. Okay, Messina family. Yes. Juby Monares, good morning. James Navales Villar. Sir Alex Fuentes, mayong aga. Nami agad ba Sir Alex Fuentes sa mga emojis, no? Good morning. Listening emoji. Nakapoy na siya guro mag-type. Mga be safe. Ano yan ang emoji? Ano po I'm watching. Salamat. Salamat. Joseph Pacifico, good morning Aksyon John, kag Aksyon Dorel watching live from San Enrique. Please greet Villalba Lopez, kag Grasca family sa City Ambacan. Gapo na baka kamo buko pa no? Oo, sa San Enrique. Huli ko na lang nakita, bing message. Ayun na Aksyon Pero John. kung sa mga presyo, mahal? Magin bilin, Malisa. Gindala? Gindala lahat. Mahal? Ang ilang small size. May medium kag large. Alay na na size? 160, oo. Ang dako, 210. Namit po in fairness. Basta si Jo Marito ta na nagdala? Basi, ala Jones. Saway sa kabati. Wala sa kabati. Wala man to, monitor. Ay, may ano yung bakal nyo? Medium? 260? 180? Large kag medium. To kay... Anong large dako? Pando? Basta dako. Okay. Nga mo nagali, dala sa San Enrique, sizes, yes, i-try mo da ang Larry's Bukopay. Kaya dito kami naghapit. Larry's, galaw-galaw. Pagalawin mong baso, ako nandyan ka. Sige. Benji Bernardes, good morning Aksyon John, Aksyon Dorel, watching from Australia, Sir Benji. Kamusta ang Australia, Good sir? morning, Australia. Isa ko na sa mga dream na kadtuan ang Australia. Yes. Lagaw lang yan, pero di kayo makubrato. Namigin man ang Australia. Bakit doon nakakadto eh. Kamusta itong lagaw mo sa Australia? Kagapon lang sa akong concert sa Kabangalan, doon nakapoy. Gimpabalas ka, Gid. So, thank you sa nagkadto sa concert. Yes. Nabalasan ka, Gid. Sa Wadika, Bacolod, Solama, Bernatsa. Yes. Di ba anong sa Wadika? Thai? Oo, Thailand. Sa Thailand. Siya sa Thailand, Aksyon dyan mo. Sa Thailand isa? Yes. Sino sa Thailand? Oo. Diba, okay lang kung nagyapon in demand ang mga teachers sa Thailand mo? Wala. Damo Filipino teachers, English, teacher. sa Thailand. Di ba si kanina ang classmate nyo? Si Kenneth John Prudente. Ato siya. Ato man to si third Casabuena. Mas common bless. Okay. Ato man to si Gika Garcia. Si Gika Garcia, to naman to, ang psychology? Damo to. Basta damo to mga taga dito. Okay. Ang mga taga ang mga Thai nga tutod na sundo kayo gay pamuno to lang. Stand by mga ka-aksyon. Stand by. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:29. Sa ditali sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ginpayag ni Commissioner George Garcia nga hindi maghimos ang tikang ang COMELEC kung wala sang mag-file nga formal nga reklamo angod sa ginaligar pagpanagtag sang kwarta sa campaign rally ni presidential candidate Bongbong Marcos Jr. sa Nueva Ecija. Sunod kay Garcia, ilalamang pag-imbestigahan ang alegasyon kung may formal na nga magreklamo. Damlag lang naglapta sa social media ang videos nga paghatag sang envelope nga nagaunod sa ginalagar 500 pesos sa mga nagtambong sang campaign event ni Marcos. Una na nga ginpanginwala sang kampo ni Marcos nga may kailabtanan sila sa pagpanagtag sang kwarta kag nagpromisa nga ila ini imbestigahan. Nagserbe nga abogado ni Marcos si Garcia sa protesta sini bato kay Vice President Leni Robredo pero ginanunsyo sini nga nag-inhibit ini sa tanan nga kaso kung sariin nagserbe ini nga abogado. Ginpathag ni Nueva Ecija Governor Aurelio Oye Umali nga ang pagpanagtag sang kwata sa campaign rally ni Bongbong Marcos sang iya sang LGU bilang ayuda sa piyak sang pandemya. Sa usapang malasakit sa lipunan nga ginpagwa sa Facebook, ginpahayag ni Umali nga hindi sini ma-cancel ang cash aid distribution sa mga residente bangod ang BBM Sarang at team ang mag-aabot sa probinsya. Sunod kay Umali sa nabisita si BBM kag Sara sa iyang balay natalana na ang paghatag sa financial assistance sa mga pumuluyo kag duha ka mga barangay ang naka-schedule. Ang patag ni Umali ang nagwa matapos ang report nga white envelope nga may 500 pesos kag ginpanagtag sa gwa sang iya balay matapos ang campaign rally ni Marcos. Nagpabutyag si Umali sang pagkadismaya sa nagwa nga media report kag nagpahayag nga wala na validate ang nagwa nga impormasyon.
Sa iban pa nga balita national, ginpahayag Health Secretary Francisco Duque III nga posibleng mapabili ng Pilipinas sa Alert Level 1 tubtob nga magtapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Duque nga tubtob karon ila pa ginatunan ang posibilidad nga pagpatuman sa Alert Level 0 pero nagklaro nga wala pa sang polisa angot sini. Sunod kay Duque, magkatutok karon ang gobyerno sa pagbulig sa mga lugar nga yara sa Alert Level 2 para ma-downgrade sa Alert Level 1 paagi sa pagpasangkad sang vaccination coverage ilabi na sa mga senior citizens. Una na nga ginpayag sang MMDA nga handa na ang mga alkalde sa NCR sa pagpatuman sa Alert Level 0 pero ginklaro sang Health Secretary nga ang Alert Level status ang magadepende sa gihapon sa posibleng mutations ng COVID-19 o kon hospital utilization rate. Ginpahayag ni Senator Amy Marcos nga may natabo nga security breach sa operasyon sa Smartmatic ang poll technology provider sa Bayon 9 nga eleksyon. Ini matapos ang pagpatigayo ni Marcos, Chair sa Committee on Electoral Reforms and People's Participation sa ikaduha nga hearing sa nagkalain-lain nga issue angot sa COMELEC. Sa media briefing, ginpatahag ni Marcos hindi man hacking ang natabo pero iya ginalantaw nga nakompromiso ang proseso sa operasyon sa Smartmatic. Nag-claim si Marcos nga ang datos angot sa Smartmatic lakip na ang personal information, ledgers, litrato sa ilo opisina, contact person sa COMELEC ang posible na hack sang sindikato nga grupo. Samtang ginpahag ni Senate President Vicente Soto III nga nagtambong man sa hearing mayara sa empleyado sa Smartmatic nga nagpagwa sang laptop, hindi man na hacked ang natabo pero gintugutan nga makopya ang files. Ginpahag ni Marcos ginapabalo sila sa mga resource persons nga daan ang datos sang 2016 pero mayara sang ballot phases para sa 2022. Magabukas ang borders ng Pilipinas para sa tanan nga foreign tourists umpisa sa Abril 1. Sunod kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puya, ginapurbahan na sang Interagency Task Force ang pagpasanyog sa tourism industry para sa mga dumuluong. Madumduman sa atong Pebrero 10, nagbato ng Pilipinas sa mga dumuluong gikan sa 157 ka visa-free countries kag para naman sa tanan nga pungsod sa Abril 1. Sunod kay Puyat, sa mga visa-free countries, kinahanglan lang nila magpresentar sa negative COVID-19 RT-PCR test nga nakuha 48 ka oras antes ang ila pagbiyahe. Para sa mga non-visa countries, ginahanglan sa gihapon ang requirements nga gintalana sang IATF kag mahimo man sila makapresentar sa negative laboratory-based antigen result nga nakuha sa sulod sang 24 oras antes ang ila pagbiyahe. Naibaluan nga umpisa Pebrero 10 tubtob Marso 15, nakabato na ang Pilipinas sang 96,096 ka mga turista. Liwat nga ginpayag ni three-term Senator Loren Legarda ang iya panawagan sa hilway nga pagbalik sa klase. Konforme man si Legarda nga dapat mga fully vaccinated lamang nga mga manunudlo, non-teaching personnel kag estudyante ang panugutan nga makatambong sa in-person classes sagud masiguro ang ikaing lawas kag kaluwasan sang tanan. Ginapanawagan man ni Legarda ang maid-id nga koordinasyon sa CHED, DOH, Universidad, lokal nga gobyerno kag mga ginikanan para sa mandinalag-on nga pagbalik eskwela. Nabaluan aprobado na sa IATF ang 100% nga classroom capacity para sa in-person classes. Dugang pa, base sa resolusyon sa IATF, kinahanglan nga ang mga estudyante nga magatambong sa in-person classes ang nakarehistro sa PhilHealth o kung may medical insurance nga maka-cover sa mabalayran may angot sa COVID-19. Ipakigbato ni presidential candidate kay karon Vice President Leni Robredo ang handom sang kada Pinoy nga isa ka gobyerno nga tampad para mapasanyog ang pagpangabuhi sang tanan o kung gobyernong tapat angat buhay lahat. Ginplasta ni Robredo ang iya pamaagi sa pagpamalakad kag pagtuman sang handom sang kada Pinoy sa isa ka gobyerno nga tampad sa ginpatigay nga People's Rally sa General Santos City sa Tion nga ini ang mapilian bilang presidente sang Pilipinas sa maabot nga Mayo 9 nga piniliaya. Mensahe ni Robredo sa publiko, isa ang inagihan sang kada Pinoy, isa man ang away nga ginapatubang sa karon, kag isa man ang handom sang publiko. Dugang pa ni Robredo ang alagyan sa paglabot sa kada handom amo ang gobyerno nga tampad sa pagtuman sang responsibilidad, tampad sa prinsipyo, kag tampad sa ginaserbisyuhan nga mga Pinoy. Para kay Robredo agud maangkon ang gobyernong tapat, hindi lamang nagakaigo ang pag-ilis ng apelyido sa gobyerno, kinahanglan man nga islan ang daan kag mahuyang nga klase sang pamulitika nga ginapaagi sa mga transaksyon kag kung sino ang malapit sa podera. Nagapati si Robredo nga kinahanglan ibalik ang matino, sagad, mapisan kag makatao nga pamalakada.
Dugang panirobredo iya man ginatanya ng gobyerno nga handa magserbisyo sa tanan nga nagakinahanglan, handa magpadulong sa diin man nga lugar kag bisan ano nga oras. Leader nga handa magatubang sa anuman nga away, wala sang may ginatago kag wala sang may ginapanaguan kag wala sang ginaatrasan nga pagpanghangkat. Dugang panis presidential candidate Robredo kaupod sa mga handom nga ini ang 70,000 ka mga Negrense nga nagtambong sa Grand People's Rally sa Paglaom Stadium sa siyudad sang Bacolod sang Marso 11. Wala pa diri malakip ang nilibo ka mga nagtambong sa pagsinapol sa siyudad sang Sagay, San Carlos, Kabangkalan, siyudad sang La Carlota, Himamaylan, Banos sang Binalbagan kag Ginigaran kag bug-os nga probinsya sang Negros Occidental. Naibalawaan una na nga ginendorso si Robredo bilang presidente ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga suno sa gobernador masaligan nga sahi sang lider. Suno naman kay Lacson pag-abot sang May 9 nga eleksyon, isa lang ang dapat nga panumdumon. Ang ibutang sa balota amo ang aton masaligan kag hindi na dapat pag-ipatag pa. Suno kay Lacson, ina si Robredo. Ginpabutyag ni Partido Reforma Standard Bearer Ping Lacson nga isa sa maayo niyang eksperyensya sa sining kampanya among mas malapit nga pagpakigunaanon sa publiko agud may baluan ang ilang mga istorya nga ang kadamaan makatalandog balatyagon. Suro kay Lacson mas ginapili niya nga makigsapol sa magagmay nga grupo gikan sa nagkalailan nga sektor bangod rin niya mas nakatuon sang iya nga sa ilang mga suwestyon. Dugang pa ni Lacson gilayon man niya nga mapalabot ang personal nga konkreto nga solusyon sa mga problema kon hingyo sang publiko. Pagpahayag pa ni Lacson, ginadiskusyonan sang ilang nga grupo ang mga isyu nga direkta nagaapekto sa pag-adlaw nga pagpangabuhi sang publiko. Kaupod man ni Lacson sa paglibot ang iya running mate nga si Senator Tito Soto kag pila ka mga senatorial candidate nga ginatutukan man ang pagpatigayon sang town hall meeting kaupod ang mga lideres kag miyembro sang sectoral organizations. Ginpahag ni Lacson nga sa tion nga mapilian sa mga botante, mission niya nga kayuhon na implementasyon sa mga programa sa mga mamunguma, tricycle drivers kay iban pang programa sing gobyerno. Kadungan sini ginpahag ni Lacson nga tapnaon man niya ang korupsyon sa gobyerno agud mas mapaayo ang kabuhi sang publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38 sa Balita International. Apat ang patay sa 7.4 magnitude nga linog sa pungsod Japan. Sa sports, POC gisuspender ang patafa bangod sa ginhimo nga pagpamigos kay EJ Obiena. Sa entertainment, Carolina Bilwaska sang Poland ginkoronahan bilang bago nga Miss World 2021. Kaag sa balita espesyal, tips para mabalik ang imo nga passion. Ang detalye sang ini nga mga balita mabatian sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak. Alright, thank you so much once again, mga aga sa itong mga kaaksyon. Athea Kim Eriman, hello Sir John Aksyon Dorel, hindi kayo taga-antike, gamayon nga 13. Yes, syempre, hindi siya ako taga-antike. Kakabalo kami nga taga-Mursa, Hindi ka gito pagbuyan ni Mayor Jerry Rojas ng Mursa. Sorry, wala kayo naka-on ako na. Hindi ka na pagbuyan ni Mayor Jerry sa
Sabad. Joval Trinidad, have a blessed TGIF morning. Aksyon Radyo Bacolod, 684 kHz. We're monitoring, watching. Wala ka man nakikita ni Joval to ya? Wala siya naka-attend sa concert ko gapon. Kaya wala siya nakamuno, no? Sa Kabangkalan City. Wala siya nakamuno. May concert ko to kagapon, Sir Basta Joval sinobsan sa Trinidad. ticket. Wala siguro ako ticket. Gani. Man, tari naghambal siya sa akon. Kaya pwede ko siya mapaagi. Complimentary? Yes. Okay. Grabe ba? Complimentary VIP ba? ticket. Amo na guro ba sa avid VIP listener pro sa ka? likod siya. Dito. So, bumati ka lang to yan. Sa likod. True. Ka-live. Sige. You're both charming. Sana pa na all both charming. Sino naghambal? Abali Sir Joval Trinidad. Hi. Thank you so much. Enrique Caballo Subaldo Jr. Good Yes. morning. Tihuka, tangata. Good morning, Sino Sir siya? Sir Kia Ora. Sa ano na siya action dyan? Japan? Sa New Zealand. New Zealand? Tingnan yung pangalan nyo doon sa Japan. Kaya mo ni. Amo ni sa New Zealand. Oo, ang ila siya pangambal. na. Yes. Ano nga panawag sila na? Ano man? Nalipat na may panawag na sa ila. Tinalipa. Sa Australian, kay ilan na nga, Prime Minister babae. Abi ko si Sir, si Sir Tituhaka Titangata. Amo ginamagambal, babae nila, si just Hazinda Harden. Nalipat na ko. Ardern na, babae na ilang Prime Minister. Yes. Wala tumayo COVID sa ila, sana all. Gani, sana all. Nag-send sa gali, 200 stars. Wow, salamat, Sir. Thank you. Tetihoka Tetangata. Salamat sa 200 stars. Michael John Season, good morning, Aksyon John, and Ihada Dorel. Yes, good morning, Maninoy. Monitor from Old Sagay. Greet ko lang si Sir Napsak, Sangkape 18, dira sa 18th Street. Thank you so much. What taga Old Sagay? Namin dalagaw. Yeah, sa Old Sagay. Amo na padabok sa ano mo? Kalanan. Patabok plus sa ng island na. Na Suyak. Suyak, Meron pagid ng Carbon Reef. Carbon Reef? Oo, Carbon Reef. Nakado ka na da? Oo, nakado ako da. Ay, beautiful. Beautiful. Sa ano lang? 2 years ago. 2 years ago. Ang Suyak, be okay man. Kay Tito may mga mangrove siya. Ang open na. Guru. Doon kinang pa maglabay sa government Oo, nila, mag-government Kung magkanto ka to. Sige, next time makadto to. Sana all. Greensville 1 kuno ang balis ni Dennis Nuestro ato ang iya balang nga wood fire wood sa fire. Greensville gali. Sa Sorry. likod guro ni isang panaad. Good AM. Hindi ko sure. Thirst Vergara Sancho mayong aga sa inyo. Rochelle Evangelista. Good morning, Idol Aksyon. Doors in Aksyon John. Yes, good morning, sir. Good morning, Ramon Villagracia. Maayong aga. Di na to si Tita. Ano sa ngalan ito? Tetihoka Tetangata. Oo, na. So, ano ganito na panawag sa inyo? Tihoka Titangata. Hindi ko maributay. I-search ko lang, sir. Go na sa search. Action dyan. New Zealander. Gems Pringgrases. Good morning, man. Watching live from Arizona. Oy, good morning dahil sa imo, sir. Kiwis. Mga kiwis. Kiwis sa tawag Oo, sila. kiwis sa panawag sila. Amo na sila magambal. Oo. Sige. Sana all sana. May mga na sa may pagka-tribe man ni sila mong. Gamay lang sila nga country pero nami. Oo. Sige lang. Malaga kami doon sa New Zealand. Kung makatime kami. Mag-day off kami, matabok kami da. Mauna ako, guru boss. Kaya ikaw yung manyuskas. Una ka lang. Ako naman mga next flight. Hindi ko man dugay Dito Manyaga. New Zealand. New Zealand Manyaga. Tapos Sa Australia. Tapos Australia dinner. Ay! Sana all. Ano ka may chopper. Hindi ka kaya sa chopper eh. Good morning, Gems Spring Races. Taga Arizona naman ni saya. Yes, Arizona, USA naman ang i-action. Di ba taga-draman si Ma'am Miss Jinky. Sa naman siya? Phoenix, Arizona. Di siya mo Arizona man sa. Basta lapitan na lang mo sa Sir Gems. Spring Grasses. Ay, tamo sa friends. Basta Spring Graces na kay Amerikada, no? Mayo gani mong Doc Matt Mayo. Oo. Sige lang. Sige lang balanto lang sa uli. Sa Pilipinas, ano lang Spring Grasses. Like for example, Dorel Cabatu. Cabatu. Kay di ba mo na ako mag-upay sa'yo? Talaka. Pag-US ka, Dorel Cabatu. So Diaz. Diaz na ginayawa, hindi ko na ma-islan ang pronunciation niya. Ang Cabatu, yung pwede pa na malusot.
Sabat sa That's tibig. all. Do taba. Do tibig ko ba no? Matian. Dorel Cabatu. Ako si Aksyon Dorel Cabatu. Di ba? Do na kibtan ba? Kibito. Good po. Actually, dyan, i-greet na lang bala happy birthday. Bala, 75th birthday si brother-in-law ni Ma'am Rona Rihida Trava. Bala, oh. Sino Si na siya? Ann Pebby Trava. Oh, Ann? Ann Pebby Trava. Happy 75th birthday. Isang barangay Lakaron, Valladolid. Taga Oy. Dulid. Yes, happy birthday. 75th birthday today. Okay. Wow. Stand by. Kag sa detalye Balita International, 4 ka matao ang patay kag 94 ang pilason sa nag-igo ang mabaskog nga 7.4 magnitude nga linog sa northeastern Japan las 10:36 sang Miyerkules sang gabi oras sa Pilipinas. Ang linog ang nag-igo sa Fukushima region nga may kadalumon nga 60 kilometros. Sunod kay Prime Minister Fumio Kishida, 4 ka tawo ang napatay kag naka-high alert karon ang gobyerno sa posible mga pagtayog sa masulod nga 2 tubtob 3 ka adlaw. Sa 94 nga pilason, 4 ang seryoso ang kondisyon base sa Fire and Disaster Management Agency. May ginisyo nga tsunami warning sa northeast coast pero ini ang ginkakas na samtang balik naman ang linya sang kuryente sa lugar. Sang 2011 ginigo man ang lugar sang 9.0 magnitude nga linog nga nagresulta sa 20,000 ang nagkalamatay o kon missing. Sa balita naman sa madagsang negosyo. Nagsaka sa 2.5% sa itong Enero ang cash remittances sa mga overseas Filipinos nga nag-aagi sa mga bangko. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang cash remittances para sa nasambit nga bulan ang naglambot sa $2.688 billion gikan sa $2.603 billion ang amuman nga bulan nagligad nga tuig. Pinakamadamo nga cash remittances sa itong Enero 2022 ang nagikan sa Estados Unidos, Japan kag Singapore. Samtang ang personal remittances naman ang nagsaka man sa 23.5% sa $2.966 billion sa itong Enero gikan sa itong tinalikdan nga tuig nga $2.895 billion. Sa ato naman nga currency exchange rate, ang US dollars yada sa 52.15, 52 pesos and 15 centavos, samtang ang Singapore dollars naman 38 pesos and 52 centavos, kag ang Hong Kong dollars naman 6 pesos kag 71 centavos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, ginkoronahan bilang bago nga Miss World si Karolina Beloska gikan sa Poland. Nagdaog naman sa first runner-up si Shri Saini sa United States, samtang second runner-up naman si Olivia Yases sa Cote d'Ivoire. Abi ko Black Sundor, si Olivia ang mga winner. Ay, gali ka. Ano Abi siya mo? ng kahamis ang iyang itsura? Akahabi. Wala ko bikalanta. Wala ka lang sa Miss World kagapon. Wala. Kaya to kagali na concert mo gali. Sa Kabangkalan. Good morning sa tanan mga Kabangkalan nga nag-support. Actually, si Olivia na amo na sa front runner. Do halos mga award na kuha iya. Okay. Pero, di ba, nagdaog si Carolina. Congratulations, Carolina. Sorry, gid kay kapon busy. Gid ang beauty na action doors. Ay, sana sa concert. Te action brand giniwat ni sa Puerto Rico. Samtang top 13 naman na. Nakasulod sa top 13 ng pambatos ng Pilipinas si Tracy Maureen Perez. Congratulations. No, bisa wala sila actually top 13 tapos top 6 tumong. Nakasulod sa top 6 ang balabi naluoy man sa kay Miss Poland balaw. Gaan niya nagchance sa Miss Poland nga makoronahan man. Bila kay do law ay man nga do puro lang Pilipinas. Correct. So congratulations gihapon kay she did her best man. Sa 2025 mamabatian niya na si Miss Dorel Cabatu. Wala sa mga ko yung last name, Dorel Cabatu. Few of lang para sa US. Sa US. Sige. Sa sports! Ginsuspender sa Philippine Olympic Committee ang Philippine Athletics Track and Field Association na patafa bago sa ginhimo nga pagpamigos kay Pinopol Volter E.J. Obiena. Ginpahagi ni POC President Abraham Bumble Tolentino nga napasdawan ang patafa nga imuon ang ila trabaho bilang National Sports Association.
Sunod diri nasad sa konstitusyon nga mahimo suspendyon ang POC sa bisan anong rason ang anuman nga sports organization. Nagapakita diri nga ginhungod sang patafa ang pagbaliwala sa prinsipyo sa pagpromote sang sports development. Madumduman nga gingkakasang patafa si Obiena sa opisyal nga listahan sa mga players nga makigbahin sa 31st SEA Games sa Hanoi, Vietnam anuman ang hindi nila pag-endorso sa World Indoor Championship. Balita espesyal! Energy! Oh, wow! Lalo mas tapos ng concert. How's your concert, Aksyon, Dorel, Okay, Cabatu? good action dyan. Kasabad. O, siya dapat prolong ng chi. Kapag tapos na ang week. So, dapat galikon Monday, isa lang ka, Energetic dapat. Naman dapat. nag-explain ko action boy. Kaya nga ako noon muna akong biyernes. Akong Monday, energy! Na. Kaya syempre yung pisa sang semana. So, Friday? Kung Friday niya, chi! Yes! Bugamay nila mabugtuan. Ako sa Friday. So, TGIF mo. Thanks God it's Friday. Hopefully nga may mga bilin pa ang inyong mga bulsa. Yeah. Okay, may pa Australia. Kasabad. So, happy 75th birthday action dyan ha sa brother-in-law ni Miss Rona Rehida Trava nga si Anpebi Trava sa Barangay Lacaron, Valladolid. Kaya sa may birthday today, happy birthday. Happy birthday. Good morning da kay Miss Jeannie Solgon bala. Kagapon, naging kami nakaagi ni Action Boy. Nakahapit, I mean. Nakaagi kami ya. Kabudlay ko lang kami kaagi. Kabudlay ko lang kaagi. Sa hangin ka lang. Wala kami kahapit. Wala kami tungod, may ginadalian. Kaya mahapit kami hindi ba ako magkapit mga artista kung kaisabi kay security balahaw. Oo, mga makol mo. May concert si Dorel Cabatu sa So, mo to kagapon, kay daw gadali-dali kami. So, sige lang, next time mahapit kita. Si Action John, kumapuli siya mahapit. Hapit ka daha. Sa diin ha? Sa kay Miss Jenny Sulgon, bala, sa Babes Mangustan. Sa may San Enrique. Sa may Valladolid. Gakwa ka lang sa actually, ko na estudyante ko ng iyang backpage nga bata. Gakwa ka lang paaman. Wala ka nagdadundun. Live yung paaman. Tiara, gisa ay, may ginagsala, Good morning, Action John. Birthday today ni nanay ako, no? Begging Isulgon. Begging Isulgon. Happy birthday! Dapat prolong happy birthday. Happy birthday! Sana all. Ako na mga timbres ang tingog. Gagapon na lang ba't yan? Portion lang to. Kay Happy birthday sa liwat kay Nanay Bebing Hisulgon sang Banwas ang Valladolid. Kag sa mother ni Ma'am Rina Trava. Asa yung brother-in-law? Sa brother-in-law rather. Happy birthday. Yes. Sige So, happy birthday man si Marita Lina Tala. Happy birthday lang da. Happy lang galing nakabutang kasi happy listening. Happy listening. Sige. So, yun ang tara istoryahan natin yung balita special Action John. Istoryahan naman ni Action Boy sang Merkoles. Ini yung mga tips para mabalik ang iyong passion. Brother-in-law ni SM? Sino brother-in-law ni SM? Ano kuno ni happy birthday. Okay. Happy birthday makuno sa engineer sa Ilabalay, Liomar Makahilas. Sinong Liomar galit sa Panokoy? Brother-in-law ni bana ni Taninen. Brother-in-law ni SM. Sige. Ay, kadamo birthday. Feeling ko kay birthday ni ng Liomar mapadala di sa saton sa Thank you. Anong pwede nga padala ng Liomar, di man? Laswa. Sinang Ninen dapat mo prepare. Liog lang ko da. Liog lang ko da ng Ninen Damo kuno handa ang balya. Ay damo gali. Ate sige ipadala man din iban sa amo. Ay sada ko na paka. Lechon paka. Kag prito Lechon pato. Tanan nga letter P. Kasabad. Sige So, may ginpadala sa nga picture. Aba? May bihon. Hindi ni bihon. Baboy na may konting sotan. Kasabad. Puro baboy gali. Yes. Sige na, Action Dorel. Happy birthday lang da. Kayo basi mo naman. Talikron. Dali lang. Sige. So, istoryahan tayo gamay lang. Gamay lang, go. So, para mabalik ang passion dyan. Una-una, panumdumon mo gid ang reason kung nga nagumpisa ka sa sina nga bagay. Kada isa sa aton may passion, yun man mo, yes. Diba? Okay? So, ikaduwa action dyan, hindi ka mahadlok kung mag-umpisa, liwat kung doon nadulaan, kasanggana. May mga reasons action dyan, especially pandemic, bila subong. Ang ibang kadulaan gana sila mga passion, doon na sila kay tungod, siguro,
dulaan bla trabaho, meron iba niya muna mo, so apektado sila. Dapat i-treat ang failure as a lesson. Yes, correct. So, next action dyan, magpangita ka sa inspirasyon. Yan. Pwede hindi naman pangita, nga diin tuman. Sumamo ka na bla. Why? Man yan yung action Dorel. Kaya may inspirasyon na yun. Action Sarah! Dorel. Ikaw at bala. So, hindi na mapangita inspirasyon. Pero sa iba, dapat mapangita. Di nga rin mo inspirasyon subong? Secret! Ato sa barangay? Sige, action dyan. I-greet ko gid karon sa ano. Sige. Cancel. Sige, cancel. Let's move on. Let's move on to the next round. So, next action dyan, magpangayo sang bulig, advice sa mas expert, or mas ano bala, mas nabala, nga, amo man ablang iya nga, passion, na. Mga legendary, Maxon Boy Duranbe, mga legendary. So, passion mo be swimming. Draka kaya, tapos doon na dulang, sang gara sa swimming. Draka kaya action boy, mga yun, sang advice. Ikaw po na nagambala. Kung paano ang mabalik ang imo nga, interest sa pag-swimming. So, mo ng mga expertise subong ni ano? Ni action boy. Action boy. Yes. Sige ha, basta ikaw to nagambala. Since natubuan siya buot. Yes, ano. So, ang last action dyan, magpahuway ka man. Kasi siguro ba sina-over ka lang bala sa work, damo ka paminsan. So, isa sa mga reason nga dulaan ka spark sa passion. Yes, spark. So, dapat ang obrahon mo is, parang balik mo passion. Pahuway ka lang, anay. Pwede kasi nga mag-untat na. Okay? Ang isa ba lang, balas ang isa ka product, ano? take a break. Take a break. Take a break. Chocolate, di ba? Yes. Sila ni Miss Jean Action John, nakita, ito ko nung kagapon, paglabay nyo. Ay, wala kita ko nung naghapit. Ay, hello, Manong Romela, pagsubero ng Tatay Tony Solgon. Sige lang next time, Miss Jean, kung gapon, may ginadalian, di kami Miss Jean so na lang alang. Yes. Okay? Happy birthday, man gili sa apo ni ng Virgie Olpinda, nga si may Kyla Olpinda, ay ka 5 years yan na, 5 years old. Subong adlaw. Happy birthday, may Kyla Olpinda. Happy birthday! Sige. Hopefully, ka-enjoy kasi yung mga birthday. Yes, today. Katamo sa my birthday today, no? Yes. Sige. Enjoy your day, mga ka-action. Labayan, Eduardo Jr., good morning. Feeling ko maki-8 ka na, ng song mo para sa sa birthday. Sige. Aksyon Balita Morning Edition. Compose kita sina. Okay? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:58. Kag inyo na batiyan na nagapanguna ng mga balita lokal, national, international sports sa balita sa artista kag patag sang hinampan. Diri sa Aksyon Balita Morning Edition, karon nga adlaw Biyernes, Marso 18, 2022. Standby na sa Aksyon Hotline pod kay Aksyon Arte Hupon. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Ako naman Aksyon John Diaz, mga ka-aksyon sa ring kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.